Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 19 ka banwa kag 12 ka syudad sa Negros igalibre sa probinsya sa bakuna. Mga negosyante sa probinsya may economic recovery plan. Sa balita nasyonal, 56 milyones ka doses ang bakuna nga himo sa Amerika iga-deliver sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Pamilya de Sera nagapati may cover-up sa kaso sa flight attendant. Sa balita international, single dose ang bakuna sang Johnson & Johnson may 66% nga efficacy. Sa balita sa sports, Hungary kag Serbia nag-umpisa na sa pagbakuna sa ilang atleta para sa Tokyo Olympics. Sa balita entertainment, Casey Concepcion nag-public apology matapos nagtambong sa kontrobersyal nga Baguio City Party. Samtang sa balita espesyal, mga ginahimo sa pagselebrar sa Chinese New Year. Maayong aga Bacolod, mga agabilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Enero 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Wala sang bagyo kon low pressure area apang padayon nga nag-apekto ang northeast monsoon sa Luzon. Kasarangan tumutubawas kung pagbubo sang ulan nga may dala nga pagpangilat kag pagpanaguob ang ma-eksperyensyahan sa probinsya sang Negros Occidental, ilabi na sa siyudad sang Cadiz, Sagay, Victoria, Silay, Talisay, Bacolod kag banwa sang Manapla kag Ibig Magalona. Maka-eksperyensya man sang mabaskog nga paghuyop sang hangin. Ang temperatura mamatsagan sa 24 degrees Celsius, dubdub sa 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 6:11 kaina, kag magatunod naman las 5:51 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension. Good morning na sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, no? Kag Alex Montesa, good morning sa imo liwat. Sakay kay Mitch J. Amador Villagracia, Bia Jonathan, good morning man. Kag kay Homa Lumena, pa-shout out ng hambal ni Mitch J. Birthday niya gali karon sa Barangay Singkang, dali lang gid. Taga Barangay Singkang ni si Mitch J. Amador Villagracia. Happy birthday! Happy birthday to you. Okay. No, alam mo, tatamiyaw nilang friend niya sa nga si Inday Vanessa Mayo, ngayara sa Minnesota. Namin, no, kay katamiyawan. Katamiyawan, na sila ho. Gani. Kung akong tupad balay, sila katika, good morning. Yes. Kag kay Remia Garcia, maulanon nga panahon. Good morning dra, no? Homa Lumena, kag Wengski Lim Morales. Good morning. Sige, dyan ka. Tikay, go anay, actually din. Sakay, Action Boy, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, bring it on ko, no? Padayon lang kay We're Here, gaupod sa inyo. Thank you so much. And of course, hambal ni Ma'am Lolita Mariano, Miss Kilibre, pa na iya, hindi kami ya amon ya. Sang bakuna ni Guru Action Boy. Hindi sila ko na yan. Alex Monteza, wala ko kaupod sa unang asultada kay ang manok nga pink nagapamalo sang pato, kwak ano man. do ginabuang ko this route. Susanna Cordova, good morning. Virgie Alpinda, good morning man. Noel Amaro, wow sir, type kong t-shirt mo champion kami 2019 NBA, saludo ako da sir boy. Toronto, Canada. Toronto. Yes. Correct. Toronto Raptors. Yes, Toronto Raptors. Harap pa na si Kawhi Leonard sang una pag-champion nila. Subong wala na. Oo, wala na. Sige. Patamya ko na ni Sir Alex Action Boy, si Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid. Madamo yun nga salamat. Ako si HB, good morning man from Antipolo City. Norma Osete, good morning.
Kay Momo Moises sa family na ako no sa La Carlota, Teodorico kag Moses ga monitor everyday. Sino ganito ginakuan mo? Mandira ka na kay Ephraim. Okay. Tapos ka na din. Nancy Dr. Ducado. Tapos na? Wala pa. Sige, Anay B. Hindi mo ma-follow? Tika, di ko kay Nancy Dr. Ducado. Good morning. Lolita Mariano. Sige, go. Dira. Sige. Adri na kay Momo Moises. Pa sa pamilya ko sa La Carlota. Teodorico kag Moises. Ga-monitor everyday, no? Hello man ko nahambal ni Ma'am Vanessa Mayo kay Noel Amar. Jescon Condino. Watching lang sa La Carlota. Lihog dami sa mga pod niya nga tagpalamati Iluser Condino sa Barangay Ayungon. Kay ABC President Ed Pregua. Kanami lang ang tao ni kay Kapitan Ed Pregua. Mo do kakonsiyam lang do ka basta ka friendly gid siya. Kay nakakita na kami one time nga daga punggo-punggo ko nagkakaon ng palapit ni sa sakon. Ni action boy, ako si Kapitan Ed Pregua. Ko ay Kap. Kau galikap. Kaya nakita ko na sa permidere nga nagamonitor mo, no? So, good morning, Drakapa, no? Sa ABC President sang Isabela. Happy birthday, Galidanay Action Boy, kay Dr. Gaygay Gabule. Good morning, go! Happy birthday to you! Okay, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, librehon sang bakuna sang gobyerno probinsyal ang 19 ka banwa kag 12 ka syudad sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, hatagan sang 2,000 ka doses ukon 1,000 ka individual ang makabenepisyo sini sa kada banwa kag syudad. Duha pa ni Diaz ang nabilin nga doses ibakuna sa mga empleyado sang provincial government kag mga frontliners. Ang sobrang nga bakuna ipaambit man sa mga pribado nga sektor depende sa matabo sa magtimbang nga bahin. Sa nabaruhan ng Negros Occidental, magabakal sang 100,000 ka doses, sa din 50,000 ka individual ang pwede sining mabakunahan. Magapatuma naman sa panibagong regulasyon ang lokal nga panguluhan sa syudad ng Bacolod para sa hanay sa mga OFW nga natala na magapauli sa syudad masunod nga bulan sa Pebrero. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, ini nga desisyon sang EOC ang resulta sang ilang meeting nga ginpatigayon kahapon nga adlaw. Dugang pa ni Salanga, ini nga rekomendasyon ng ilay gasumiter ka Mayor Evilio Bing Linardia para sa nagakaigo nga pag-akto sa paglakip sini nga sa regulasyon sa executive order nga iyay pagwa sa palabuton. Dugang pa ni Salanga, liwat magapatuman sang 7 days mandatory quarantine ng syudad, magluwas sa 7 ka adlaw nga ginmando sa National IATF. Ginklaro man sang konsehal nga sarang makapaidalom sa mandatory quarantine ang mga OFW sa ilang mga puluyan nga mag-qualify sa requirements kag assessment nga himuon sang gobyerno apang ang hindi magkapasar ang obligado naman magtiner sa quarantine facilities nga ginpreparar sang syudad. To 14 days, home quarantine siya. Meaning ang remaining niya nga 7 days, home quarantine na lang. Provided nga may mabukalify ang iadalay ni Kapitan. Meaning, dapat na siya ng iporto nga siya lang nga may personal nga CR. On top of that, another 7 days na home quarantine as per executive order ni Mayor. Si Councilor Israel Salanga. Nagpadala naman sa position paper sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang 3 ka grupo sa mga negosyante sa probinsya may angot sa 2021 Economic Recovery Plan. Sunod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Executive Officer Frank Carbon, ang proposal nakasentro sa matikang nga ginaduso sa mga negosyante para mabuhi ang ekonomiya sa siyudad sa piyak sang pandemya. Una, ginrekomendar sa mga negosyante ang mga pagpasaka sang purchasing power sa publiko paagi sa pagtukod sa mga cash for work program
labor-intensive infrastructure project kag bulig pinansyal sa mga magagmay nga negosyante. Liwat man yung ginahinyo sang grupo nga kakason ang curfew sa syudad kang liquor ban para sa mga 23 anyos pasaka. Nagapati si Carbon nga sa pagkakasang curfew, mas mapasan yung ekonomiya bagod may magabukas nga negosyo kung gabi. Sa personal nga pananawan ni Carbon, hindi mangin rason ang pagkakasang curfew sa pagsaka sang kadamuon sang COVID-19 cases, bagod suno sa iya, hindi man madamo ang tao nga nagaginuwa kung gabi. Sa iban pa nga balita, lokal, ginahulat pa sang gobyerno probensyal ang resulta sa nga swab samples ng 4 ka negrense nga ginpadala sa Manila sa tuyo nga may baloan kung positibo sa UK variant ng coronavirus. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, wala pa sang patod nga petsa kung saan mag-abot ang resulta matapos nga wala na dayon sang Webes ang adlaw nga ila gintalana. Dugang pa ni Diaz, nagapabilin sa quarantine facility ang 4 samtang ginahulat ang resulta. Sa naibaluan, nagikan sa luwas ng pungsod ang 4 kag 2 sa ilang wala pa nagpanugid sang ilang matuod nga impormasyon sa otoridad. Dako naman ang epekto sa ginpatuman nga restriction sa presyo sang kada kilo sang baboy, manok kay iban pa nga fresh meat sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, gitbahin ni Bacolod Executive Assistant Erne Pineda, ngalin sa nagumpisa ang pandemic nga dala sang COVID-19 kag nagpatuman sang lockdown, nagnubo ang demand sa nasambit nga mabalaklon sa merkado, kag ining rason nga na-discourage man ang mga nagasagod sa sapat bangod hindi makapapresyo. Sa labing ulihing monitoring, ginpahing ni Pineda nga kung ikumpara ang mga presyo sa bulan sa Disyembre, kagkaroon nga bulan, ang karne sang baboy nagabalor sa kada kilo sang 200 tubtob 220 pesos, apang subong yara na sa 240 tubtob 250 pesos. Ang manok sa nga yara sa 140 tubtob 160 sang Disyembre, karon sa yara na sa 170 tubtob 190 pesos sa din 180 pesos ang common price sa tatlo ka merkado. Wala naman nagsaka ang presyo sa karne sang baka, nga yara sa 280 pesos ang kada kilo, magluwas lamang sa Burgos Market, nga tag 300 pesos ang kada kilo. Sa piyak sa kumpiyansa si Pineda nga hindi maglawig ang karon nga sitwasyon tungod ako ang tsansa nga marasig lamang makabawi ang nagasagod sang sapat kaang isang baboy kag manok. Ang fresh meat ay perishable ni siya mo. Okay. Oo, nga sa diin ang low and supply and demand nagahambang na siya, no? So meaning ko no magsaka ang supply kag abi ang demand abi tama kanubo, tendency nga ang presyo naganubo man. Ang kabayan sang payag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 23,105 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH 6 ang 130 ka bago nga kaso. Nangunang probinsya sang Iloilo nga may 90, ginsundan sang Iloilo City nga may 20, Negros Occidental nga may 15, Bacolod City nga may 3 kag Aklan nga may 2. Samtang 64 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 21,270, kag 2 naman ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 698. Yara naman sa 1,131 aktibo nga kaso sang virus sa Western Visayas. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. 56 milyones ka doses ang bakuna nga himo sa Amerika i-deliver sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Santang pamilya Dacera nagapati may cover-up sa kaso sang flight attendant. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon. Kay Ari pa kuya kay kuano kay kasi natos ling mo. Good morning Jess Concondino watching sa Carlota. Tamya yung mga maukod nga tagpalamati kuno maukod nato nga tagpalamati. Lucer Condino sa barangay Ayungon. Si RR Montuwari himyo daway ko kabate. Wala pa siya. Wala pa siya. Kasi katay pa to siya sa iyang Binalaybay. kalaba nga no. Binalaybay. Gilbert Pineda Belnas II. Good morning. Efraim Aros greet siya lang si Mrs. niya Salis, ang Salis Lechon. Nakabakal ka na daw sa lechon manok ya sa sumag? Wala pa. Doon ka layo. Idihalin ko sa takulay. Sa sumagi ko yung mabakali na lechon manok. Di mo makaagi ka lang balaw. Sige. Halin ka sa ligaran ba muli? Araw na sa dalan lang. Going south. Going south sa left, sa right side. Sa right side. Sa din na yun man. Dara sa, basta kayo kung may mga kiosk ko na sa daw ka na lang stall. Sally. Ano nga lang to? Salis Lechon manok. Sige, kaya Efraim Aros. Ako dra ko ga bakal ko makagi kung magbabago ko bala na magagi ko na da. Sige, try ta. Wala ko galing ka pa kilala sila nga. Ay si Boy Doran ko. Ako na. Wala ko na yung paglala. Ako ganyan action boy. Ay, good morning kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa Paho. Mas ko yung action boy. Kilala ka? Oo, kilala ako. Sa Paho. Oo. Sana all. Sige. Tatagaan niya ka din. Tama siya Paho ay. Ang inabaligya siya. Ipaman pa. Laban pa paaman sa gibakal ko. No, Amuna iya. Amuna iya. Hindi ko amuna iya. Nagpadala na siya ligad sa station. Okay. Lunchtime to. Sige. Good morning kita kay Jenny Sulgona. No, Norma Osete. Raymond Tadayka. Sa kay Yasa Kate Cardones. Good morning si Munday. Bawday. Close? Close? Ano ni Maga, kung ano nila kaya si Kate Cardones mo kay, I think na may-ari sila shop. Kaya, ano nga shop? Nakita ko nagligad ang isa ka fire truck sa isa ka siyudad daw Himaylan ba daw dragin repair gina mo na bla daw ka automotive daw ka dako sa ilang auto shop no. Amo na. I think sino to ganyan bal mo? Yes, si Kate Cardones. Yes, Kate Cardones. Mary Grace Gingging Arroyo, good morning. Good morning, Ging. May John kuan mo ni maninayo mo ni kay mo nagpa-American. Sino? Si Gingging Arroyo. Maninay, good morning. Perfect. Mo nagpa-American At least ari pa lang, di ba si makakitaay kami before siya magpa-Amerika. Pero naman. do lihitim mo, hindi ba? May John Galvez de Santario ay classmate. Good morning. Taga Land Bank ni saya. I think the manager ni sa isa ka branch ng Land Bank na bala mo, no? Kay Migo, ako Maninoy mo rin, no? Maninoy One Ball, kag Maninoy Alma, good morning! Yes, kag congratulations ko no kay PO3 Arnel Estrada. Oy, Migo, tanag. Okay, nag-schooling si... Kilala mo si Arnel Estrada? Ara sabi si PO, pro, no? Na nag-schooling ni siya. Hindi yaman ko gani kilala, tipatas kami. Okay, pareho na kayo hindi mo kilala. Okay, sige. Sige, Be, ka naman na Be? Good morning, Dana, kay Raymond Tadayka, Action Boy. Of course, Sir Joval Trinidad, good morning. Action Boy Macho. Oo. Good morning, we're still monitoring ko, no. Haman Sir Alex Monteza, like niya ko nung camouflage. Camouflage na siya. Sige. Okay.
Hamal ni Sir Noel Amar, good morning man. Hindi ko na lang pagbasahon ang iyang comment. Kito, mambal sila karon do ginalift ko Ako naman basa eh. Sige, ikaw na naman basa. You're like J-Lo, kuno. Sino J-Lo man? Jennifer Lopez. J-Lo, gala. J-Lo. Abi ko ya, si ano ya. Hindi ko na lang pagyamba. Oh, Ano? J-Lo Tiduso sa Barangay Hindi ko na Terteo, lang Kagawan. pagyambal. Hindi ko na lang pagyambal. Si Alan De Moos, good morning. Of course, Sir Robert Roma, good morning man. Marlon Olaira, good morning. Sige. Standby na sa mga balita national. No? Maui Kanyada na, good morning dra amigo sa Barangay Sumag. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, nga 56 milyones ka doses ang bakuna batok sa COVID-19 nga gin-develop sa American pharmaceutical companies ang inapaabot nga i-deliver sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Sunod kay Romualdez, ang bakuna sa idalom sang COVAX facility. Isa ni ka-global collaboration sang manufacturers kag eksperto nga tuyo mapatibong ang development, production kag equitable access sa COVID-19 test, treatments kag vaccines. Duha pa ni Romualdez, ginatrabaho man sa karon sang Philippine diplomat sa US para makasecure sang supply sang bakuna gikan sa Pfizer-BioNTech pagi sa COVAX facility. Hindi magpalumba ang Pilipinas sa ibang nga nasyon pag-abot sa implementasyon ng vaccination program batok naman sa COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi palumba ang pagbakuna batok sa COVID-19 tungod ako ining bagay, ilabi pa nga ikaayong lawas ang ginaistoryahan. Ginhimo ni Vergere ang reaksyon angot sa pamangkot kun bala ang Pilipinas ulihina sa ibang nga nasyon nga gina-classify bilang low and middle income economies pareho sang Bangladesh kag Myanmar nga nag-umpisa na sang vaccination program. Una ginpahayag ni Vaccine Czar Cardito Galvez Jr. nga mag-aumpisa ang COVID-19 vaccine rollout sa Pilipinas sa bulan sang Pebrero, apang wala mahibaluan kung ano nga petsa sang bulan. Ginanunsyo naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 57 ka close contacts ang persona nga nagpauli sa Bontoc, Mountain Province gikan sa United Kingdom ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Vergere, 12 sa 57 ang nagpositibo sa UK variant sang coronavirus. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Vergere nga 369 ang na-identify nga unique close contacts ang UK traveler, 233 ang ginpaidalom sa swab test, kag 57 ang nagpositibo sa COVID-19, lagip ng 12 infected sa UK variant. Dugang pa ni Vergere, 135 sa 233 ang negatibo naman sa virus, samtang pending pang resulta sang nabilin nga 40. Nagdonar ang US sa masobra 24 milyones pesos para sa immunization efforts ng Pilipinas batok sa measles, rubella kag polio. Sa statement,
Ginpahig sa US Embassy ang gobyerno paagi sa US Agency for International Development ang nagpartner sa gobyerno sa Pilipinas kag iban pa nga development partners maglansar sang ikaduha nga phase sang measles, rubella and oral polio vaccine supplemental immunization activity. Ang MROPV-SIA Phase 2 among follow-up sa Phase 1 immunization campaign nagligad nga tuig sang gobyerno nga nagalakip sa bilog nga Visayas, Metro Manila, Central Luzon kag Calabarzon. Sa naibaloan target sang gobyerno nga makabakuna sang 4.8 milyones ka kabataan, edad 5 ka tuig batok sa polio kag 5.1 milyones ka kabataan nga nagaedad 9 ka bulan tubtob 59 ka bulan, batok naman sa measles kag rubella. Ginapasiguro naman sa isa ka grupo sa mga estudyante sa Commission on Higher Education nga maghimo sang tikang para masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante nga kalakip sa limitado nga face-to-face classes. Nabalaka ang National Union of Students of the Philippines sa safety sa mga estudyante sa rekomendasyon sang CHED. Una today, kinpasugtan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa ni CHED Chairman Prospero de Vera nga makapatigan sang dry run sang physical classes sa medical schools, University of the Philippines Manila, Ateneo de Manila University kag Our Lady of Fatima University. Tungod sa naging ni NUSP National President Jandel Roperos nga dapat masiguro nga masunod ang minimum health standards kag dapat man nga dugangan ang pondo para makapatukod sang bag-o nga eskwelahan lakip ng pagkuha sang dugang nga manunodlo para mabuhinan ang teacher-student ratio. Sa katapusan nga balita national, nagapati naman ang pamilya de Sera nga may natabo nga cover-up sa kaso ng flight attendant nga si Christine de Sera nga napatay sa bathtub sa isa ka hotel room sa Makati City. Question man sa pamilya ang reports ng PNP Crime Laboratory nga natural case bangod sa ruptured aortic aneurysm ang rason sa kamatayan sa 23 anyos nga flight attendant. Sino kay Attorney Brick Reyes, isa sa mga abogado kag spokesperson sa pamilya de Sera, lain-lain ang utod sa ukon lain-lain ang ginapagawa nga autopsy report sa Southern Police District o Consoko sa report nga ginpagawa sa PNP Crime Laboratory nga napetsahan Enero 11. Sino kay Reyes, sa autopsy report nila ginbase ang ila pagpati nga ginhimuslan ni Dacera kag sa medical report naman gindula ang posibilidad nga ginpatay ini. Question man ni Reyes kag sang iloy ni Christine ang report nga may enlargement of the heart ang napatay. Panindugan sang iloy wala sang sakit ang iya bata kag pamatuod among medical clearance gikan sa PAL. Tungod sini plano sang pamilya Dacera nga ipakuha liwat ang bangkay para magkapatigayon sa DNA testing. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Single dose ang bakuna sang Johnson & Johnson may 66% nga efficacy. Samtang Hungary kag Serbia nag-umpisa na iya sa pagbakuna sa ilang mga athletes para sa Tokyo Olympics. Kagkaroon sa atong balita espesyal mga ginahimo ini sa pagselebrar sang Chinese New Year. Ang detalye sa atong mga balita, dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Good morning, liwat sa kay Michael June Season dira sa Chateau Elise.
Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man, classmate. CPO3 Arnel Estrada, gali na-promote ni sila guro, kaya nag-schooling mo, no? Na-promote na siguro, Yes, PO3. correct. Nakamit na ni kami ni Kon eh. Balo Kami kayo wala pa. Sabi si PO siya naman. dapat mi-emit mo ni siya, kay kung magpuli na di gani sila ni Manino mo one ball, among ni siya ang escort sa ilan, sa mga kabataan bala. Oo, na trusted ni siya nga. Bunga. Naparas kilisi mo MSG. Yeah. Attorney Rex Celis, good morning daw si attorney. Kumusta? Dali man tabi sang painting mo dabi kay daw mayo mag-paint sa attorney mo, nagsala ni sa guro sang iya nga kuan Yung profession. Yung profession, mayo sa mag-paint. Bunga. Oo, do kuan sa daw ano kanina panawagin ng inang mga painting bala nga life gidya bala Life painter siya. Inabla nga mga sitwasyon sa uma, mga muna. Muna. May tawag sa amon lipat lang ko mo wala kay. kong kapamati sa una sa amon nga art class. Absent. Absent ko. Johnny Aligia sa family Tumulax and family Aligia, na? Good morning. Jing Verbael sa kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Good morning. Yes. Good morning, man. Kaya Sir Noel Amar Liwat, maayo ang chorus ni Sir Boy, ni Ma'am Eden, daw London Symphony Choir ang dating. Ala, bunga ba? Gabi, gina level na tada ni ano pa, no? Siling ni Attorney Rex Silis niya, Buday Life, amo na nga double job, ang nugar. Oh, grabe ba? Ikaw nga, di ba double job ka man? Sayo. Ikaw, bra ka subot, tapos may klase kapag di ba? Double job. Moonlighter. Ako nang tawag action si Noel Amar siguro mahilig man sa music, no? Feeling ko man kito pero may siya gani request actually. Magkanta-kanta muna. May ara ko nga na kuan balay ng kanta bala nga ano gay parang niya ano gani nang sari-sari nga kanta no gani na siya ng medley. Oo. May kabati ka na ne? Remix. Kabati ka na sa nga. When the girl in your arms is the girl in your dreams. Wala pa, sige kanta. Soon it will be Christmas Day. Huh? Christmas Day? Kabati ka na? Sumula sa imo lang eh. Siyempre, paano mo mabati? Chimpo mo pa na mga Elvis Presley na mo. Chimpo When the mo pa na girl in your arms is the girl in your dreams. Soon it will be Christmas Day. Talaka ba? Medley? Di ba? Ikaw Correct na, man? Correct na. Chimpo mo na mo. Elvis Presley na yan. Good. Sige. Ano to galing na request kasi mo karon lang standby na sa tundugang mamalita. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Action Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo ng kompanya nga Johnson & Johnson nga single dose ng ilang ginihimo nga COVID-19 vaccine ang may 66% nga efficacy rate kag makapalikaw sa matagaan nila sang COVID-19 sang bakuna. Sa clinical trial sa masobra 40,000 ka mga volunteers, ang proteksyon nga mahatag sang bakuna para sa mga moderate to severe COVID-19 ang nagalambot sa 72% sa US, 66% naman sa Latin America, kag 57% sa South Africa. Una diri naglambot sa 85% ang efficacy rate sang bakuna sa Johnson & Johnson. Apang nahibaluan nga plano sang kompanya magkuha sang emergency use authorization gikan sa US Food and Drug Administration sa masunod man nga semana. Sunod naman sa National Institutes of Health, wala sang vaccine recipients sang Johnson & Johnson ang napatay sa clinical trials. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginabalabagan sa grupo sa mga hog raisers ang pangabay sa Department of Agriculture nga panubuan ang taripa sa imported nga karne sa baboy. Para sa Pork Producers Federation of the Philippines, dako ang mabulig kung may taripa kag wala sila nakonsulta sa DA angon sa nasambit nga plano. Sunod sa ila, Vice Presidente nga si Nicanor Briones ang makolekta sa taripa ibulig sa iba nila nga grupo nga nabudlayan na liwat makakapital para makasagod sa baboy. Nabaluan, napasa na sa Tariff Commission ang petisyon sang DA nga panubuan ang taripa sa imported nga baboy sa sulod sang isa ka tuig.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos 17 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy nag-public apology naman ng imo sini nga ex. Imo ex. Si Kate, di ba si Piolo ka? Asan yung ex da? Ako ano ko sinong ex da? Si Casey Concepcion. Okay. Okay lang? Okay lang. Okay lang. Mapili ka pa? Mapili ka pa. Lauya ka. Casey Concepcion, Action Boy. Mapili ka pa nga mo nagilala na ang away naman pilian. Oo, bala. Bakong duwagin lawag mo Tapos isa iba lang. to, medyo spambok naman ni siya mo. Ay na siya. Di ba namiyak ka sa mga spambok? Di ba, no? Matapos, Action Boy, nga nagtambong siya sa isa ka party dito bala sa Baguio. Anong controversial man. Ay, ang gintamungan man ni Mayor Magalong. Yes! Benji Magalong. Oo, diragin na. Oo. Timbalya, si Concepcion, Action Boy, isa lang sa madamo ang artista nga nagtambong sa birthday party ni Team Yap. Sino na si Tim Yap? Kilala mo na? Events host na siya actually. Okay. Social media, sikat man na. Sa sulod, hindi man si sikat, hindi mo siya kilala. Dito na nila ginheld Action Boy sa Damanor, sa sulod sang Camp John Hay, sa itong Enero 17. Madamo sang picture actually, Action Boy, si Casey nga naglapta, nga wala nagasuksok sang face mask. Okay. Kagati nagambal na lang siya sa pumuluyo, nga tani, ma-move on ng tanan. Kaya hindi naman pag-i-bash, gid bala. Correct. Kaya actually, highlight naman itong naging bash si Benjamin Magalong. Kahit siya nga daan ng tracing czar. True. Nag-resign sa ganay, bro. Yes, galing kayo wala gin-accept sa National IATF. Pero ti Action Boy na ibuloan si Concepcion, kag iban pa nga nagtambong ang ginpapanugan sang LGU sang penalidad nga taga 1,500 pesos, isa ka libo sa wala pagsukso sang face mask, kag 500 pesos, bangod wala ginpabili ng social distancing. Yawa naman na pangita si Sharon kung di na yung nagbayad na sa multa. Lakip Action Boys naging pabayad. Amo ang asawa ni Mayor Benjamin Magalong nga si Arlene Magalong. Bayad-bayad lang. Ano ka mahal yun sang 1.5? Yawa ng pangita si Sharon na nagbayad sa multa ni Casey na. Grabe no? Doon ka mahal kita. Balita sa sports. Nagumpisa na sa pagpangbakuna sa mga atleta ang Hungary kag Serbia sa piyak nga wala pa hindi ginaprubahan sa International Olympic Committee. Bangod sa kakulang sa supply sang bakuna sa Europe, ginpalayag sang komitiba nga hindi nila luyag nga mag-una ang mga atleta sa pasunod sa mga ginatagaan sang vaccine. Ginpalayag sang Hungarian Olympic Committee nga naglambot sa 868 ka mga atleta ang napilian na para nga bakunahan. Balita Espesyal! Alright. Oy, ano pa man mo na kung tuglaw Hello, panahon? energy. Mo na kung tuglaw panahon. Ho. Merry January. Merry New Year. Mga kwan na lang, mga 300 mga 300 na lang. Mga 36 plus. Mga 330 plus na na before Action Christmas. Boy. Correct. Super isip. Good morning tanay kay Azucena Cordova. Daw ara lang siya kuno sa Pinas kuno kun mamati sa sakwan sa Action Radio. Ay tood. May tatalo pa ba? Sa ano na? Tingnan malila ikon sa Pinas. Kantaan na siya no. Asiran ang gina-request ko sa imo kanta. Sige kanta. Again, amo na ganigin search ko diyo. Sige, liwat. Sige, di na ito sa chorus na lang. Sa chorus, sa gano'n. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman, dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na may asawa ka pa. Ang mo na ba? Amo na diyaw, Lain ba lang siya? Wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na may asawa. Amo daw mo na dapat yan kung kinakanta sang pan. Sino na nagkanta? Si Jos Garcia. Jos Garcia. Di na yay mo yung yan. Patiyan ko muna. Wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na may asawa ka na.
Ikaw ang iibigin ko. Ano naman? Hindi na ihalin. Ano na dang lyrics Ang daw? Google ko sa lae. Anong lyrics na daw? Kahit na magpakailan pa man niya. Ano na? Oo, doon kalayo. Tapos ang kahit ang asawa. Doon kalayo. Hindi mo na nabatian. May napatihan ko na nga nagkanta. Inaano na siling ko yaman. Kanta ko na sa amigo mo ay sa iya itong ano. Hindi, kanta sa babae na ganda. Oo. Babae para kanta. Oo. Siling ko kanta. naman? Iya kanta guro sa mga kabit ay no. Na? Iya guro kanta sa mga kabit no. Ang mutsi mo, hindi mo na iko. Yan, di ba? Ikaw ang ibigin ko kahit na. May asawa ka na. Hindi sa mga kabit na yan. May natunan naman ako mabago kay Action Boy. May makanta, ginati karon mo, bantay ba? Hindi nga lang ako ganyan pagkanta. Ano? Doon hindi mo wow. Kagawad, ulay abalahon. Good morning dara sa imo. Okay. Sige. Hindi, damo na, di ka rin masunod sa kanta, be. Tanawang tanawang, ito ko damo, gidya. Ate, harigin sa Ambal ko ganyan si Dennis Richard Tiburoma Ano pala? Kahit na may asawa ka na, ikaw ang ibigin ko ang... Ay, kalain magrisugpan niya. Kahit na may asawa ka na, ikaw ang iibigin ko ang nagwagi. Kita himing man tayo, Action Boy. Ikaw dahil ko nang nagwagi. Kain ng kuhan. Kung maagaw mo Ang siya. sagbon-sagbon ganun na. Oo, talaka. Sir Boy, magmula sa singing pakadto sa TikTok daw kayang-kaya ba? Okay, good. Ako na yan. Purtita ya. Mas ligaw lang. Purtita ya. So, una 30 lang ko mo. Subong ya, 40 na ko yan. Katalaka. 40 ka palang nugay. Yan ako na 68. Kanayay mo, Action Boy. Talaka. Okay? Te? Sige, go. Dirito na Action Boy. Sa atin sininga balita special. Siyempre, nahambalan ta na to kagapon nga mag-preparar sang tikoy, magluto sang pansit, magsuksok sang pula, Tikoy man. Ha? Preparasyon pikoy. Anong pikoy? Parot! Tikoy? Ano ko pikoy? Dugalain ang ano mo, Kahit na may asawa ka na. Dugalain ni Picto si mo, Kagamot Action Boy ang fireworks. Ang next naman Action Boy, kada Chinese New Year ko, no, ang mga himata, bala? Prente. Nga hindi maka-attend sa party, may dapat ko may ara gid sang bakante nga pulungkuan. Okay. Amo na ko Action Boy. Ang buhi pa niya, ha? Buhi pa, biguanay ko na. Pating grabe, yawan sila yun sa mga kaninuan. Yan, di ka daw pungko, kaya yan pungko ni auntie mo, Juan. Si Anhing, Anhing auntie. Buhi, ayan. Buhi kayo. To, damo na Action Boy. Kung sample, bisa inyo pamilya, kamugid pero may host sang New Year's daw party. reunion, abe, no? Sa reunion sa pamilya. Naamo na siya. So, dapat, yan na ni Mamasang gali ko na yan, ng Japanese na yan. Oo, ano na imo yan? Lain. Kalain mo si Picto sa kanta. Yan na ni Shuti. Shobi. Shubi. Oo. Di may Shuti man? Ang Shubi, hindi blado mo na ang manghod, I think. Magulang. Manghod. Manghod ang Shubi. Ito Shuti, magulang. Guru. Kasi mo, hindi mo ito na. Sa school na mo niya, ang Shobi ang manghod na. Okay. Sa inyo yung school, how? Sa among school ya, manghod. Manghod man. Manghod gid ya. Sige. Why kami na sa Shubi ya. Ano yun? Manghod na yun ya. Balo ka sa kuhan kuya mo sa mababang paaralan. Wow! Ako sa pinakamababang paaralan. Next Action Boy. Hindi, inyo kay mga Japanese ka mo yan mo. Mga Japanese man? Hindi mo lang. Wala ko gani ka eskwela. Hindi mo lang Japanese school lagi mo na. Wala ko eskwela kay kabalo ka Action Boy na. Valedictorian ka pa to eh. Kapigado gid mo di wala ta ka eskwela so wala ta choice. Why ka guro ka eskwela guro sa kuhan kay na kuhan ka na accelerate. Wow. Wala ko gani ano tsura sa school aw. Wala ka try sulod sa school. Ay na. Patukod bala school. Tiga gabilin sulit na lang ako ni kay nga. Ano lang imo pa hindi ka taon mayong imong earrings. Hindi ka taon mo, sige pakita. Okay na. Amo na pag champion. Pero di bala kagapon. Pero di gapon. Good morning, Attorney Pandan.
ang baskugan sa Action Doro, ang baskugan nga bugado sa Negros Oriental. Kag lakip na lang masakop ang Negros Oriental. Ngaw. Sa nga pa sa pagkabaskugan eh. Ayan mo na? Oo. Dali lang yun Alam, tinakakas na lang kay. Kabalong Action Boy sa ano ni mo sa kalbo. Alam to karon kay na kalbo na tong iba. Wala ko lang puti. Dali lang kita guys dali lang. Take time. Sige Action Boy. Ang next dito mo na tayo sa British Special. Okay lang inasubon mo. Ang next Action Boy ang pares man sa aton ng ginapaiway kon Action Boy or ginadilian nga magpanilhig sa sulod sang balay sa adlaw mismo sang bagong tuig. Sa ila nga pag sa ulog bala sang Chinese New Year. No, Pinoy man Oo, kay para di ko naman pagwa ang ano. Ang grasya. Actually, I think gin-copy na gani isang Pinoy. Pwede ba namian gid yung Pinoy mag ano ya sa mga feng shui ya. Ano sa? Feng shui. Ano na? Feng shui. Feng shui. Feng shui bala Action Boy. Feng shui. Feng shui. Feng shui. Feng shui lang. Nakakawali. Wala. Pero ang Action Boy, di ba? I think na-carry over sa wala sila nagapanilhig. Wala sila. Bukog man o kung paypay. Siyempre. Kaya para hindi magpalagyo ang mga kagaw. Dumduman ko ng bukog kag paypay na mo eh. Nga. Ang galibot bala ka no? Ano? Nya libot ta bala kuan, libot ta bala silhig. Nya ikaw singgit ako do kita mo singgit do it Tayo mo na eh. Di ka singgit sa niya silig. Ano isa? Sabat sa isa paypay. Nami sila no. Do it sila. Good ang teamwork. Tiyan bukog nilang hindi nila mabaligyan. Kay paypay mo lang nabaligyan. Paypay lang. Silhig. Dua tabla. Sige. Silhig. Paypay. Ay dapat gani. May kuan gid jama. Hindi singgit. Singgit nga niti ikaw yung kinahutik mo. Sige. Silhig. Paypay. Liwat kayo pala yung lang mic. Liwat. Silhig. Paypay. Bakit ganito ni karon? Sa mga nagapamati, naga-earphone, sa matlang, good luck sa inyo tulunggan. Bala ka mo da. Tiya mo tabla malibot kon white tabla mag-off tabla ka tabla malibot ta. Ikaw bitbit ako singgit. Grabe. Kadami. Pwede ba? Di basta ikaw lokdo. Amo nga na ikaw lokdo, ako singgit. Ikaw bitbit. Ako mabitbit, ikaw masinggit. Sige. Namisi mo ba? Ako lang masinggit. Kinamiyon ta singgit. Sige. Para makabakal gid sila. Operatic na ano. Lugod. May mga lugod. Bakit tayo dalaya? Oo eh. Kumudlay mo na yung operatic. Masa silay pala nga. Poy! Talaka. Nabi ka mo nagligya. Nakabaklon ko gito. Di syempre makamukha ginano, di ba? Tapos anong baligyan nila? Silig paypay lang mga Next Action Boy. Ay ginalikawan ko nila Action Boy ang maghanda sang tokwa. Oo. Ang tokwa mo di bla mo nang daw alternatives ang baboy? Yes. May ari na di ba sa hospital di ba sa ano? Tokwa. Kung ano English ang tokwa? Tokwa? Hindi ko kuhan ko ano na siya. Basta alternative. Hindi man chokwa? Hindi. Hindi man. Basta talks. Bilinggo na iba talks. Talks. May sugpunin niya pala si Dennis. Pero silig paypay. Ano ganito, no? Silig paypay, Miss American Pie. Ano ganing Bye, Miss American Pie na silig paypay. Alang-alang din sa ginapakawian mo kami Soybean sa kareka. Correct. Poy, ata din ni Dennis, mandam ka lang. Ang next Action Boy. Vertigo, muga palang lapaw. Tika gabligya mo. Sino nagambal? Galibod mo amigo ko si Edwin Miranda. Okay, syempre sir, hindi ka man mabaklan ko. Silig, bye-bye. Oo, ano pang lalapaw nga niya kay galibod mo. Silig! Gawagta siguro ka pa. Labas! Ano di bla? Labas? Oo. Ano galibod isda bla? Ano nagasinggit nila bay? Ang nami galibod ya. Hindi ba nagalilibot? Balde Lavador Suld! Balde Lavador Suld! Di ba, no?
Pero sa una, Ako yan, DVD. Ako na, yan ang nubo pag siya. DVD. Masabatin ng isa, Balde Lavador Sulda. Katalaka. Pero ka baligya sa series, ya? Itlog mo to orange. Orange. Itlog mo to orange. Itlog mo to orange. Itlog ka mo to orange. Itlog ako ng orange. Walang bakal ka itlog ako ng orange. Sabi ko, itlog ka mo to orange. Itlog mo to orange. Kadamak. Sa pagsesan yung brown. Kalain mo lang, Action Boy. Kalayo naman sa ato yung special. Next, Action Boy. Ginadilian ko no ang paghambal sang mga negative nga mga salita. Mga words. Negative. Su ko no, SSU. Paano siya mag-pronounce ba? SSU? Su. Anong SSU? Su. Amo na guro eh. Sa aton nila na diya. Kuha na diya aton na. Panawag. Sili. Ha? Sili. Ha? Sili bala ko may karpate sa sili. Sa idob. Tala, eyelash. Wala man ni H. Su, amo lang na. Su. Sili. Hindi na. Sika. Ano naman nga amo na. Amot silingon ko rin sika ako. Nga ito niya sili. Sili. Todo. Sigali kayo daw na mag-uhan ako na bala. Kasi dati sa balay, hindi ka nakabati isang sili na iya sa mga doggies namon. No? Oo. Kasi syempre, yan love din si Charm. Amo na siya, Action Boy. Kung nabot silingon sina apat. Anong apat? At kamatayan. Basta negative. Shh, hindi ko napigang shh. Ano naman? Hindi mo tabi Chinese? Ganino. Di ba daw may... Magkatabi si Caitlyn? JM, lagmangkot. Di na si JM man. Lagmangkot kay Kate, BJ. Sugo na sa balan. Jay, lagmangkot tabi kay Kate. Ay, Jay, lagmangkot kay Caitlyn gani. Lag lang ta, Jay, ha? Libog-ulog. Lagmangkot ko, ano, sa Chinese tradition. Oo. Next Action Boy, ginadilian ko nung mag-istoryahanay sila sang kaladlukan. Horror stories. Hindi pwede. Sige, Ang next pag-Action Boy, hindi man pwede istoryahan ang mga natabo nagligad nga tuig. Okay. Kag mas manami kuno nga istoryahan nila Action Boy ang future. Yes. So, syempre, okay. Ako nambal nila. Hindi ko na hindi mo ko pag-i-reminisce ko ng mga bad memories. Nakadumdum ka din nga sang naligad tuig. Ito, itong nubo mo lang kanin, pero tarang mo, nakabunggo ka. Muna. Actually, kadumdum ka to din sa naligad tuig nga pagkadanlog mo. Haplaked. Wala labot Action Boy nga negative na kadlawan ka pa. Kaya bro, at least funny stories. Hambal ni Tita Nene Fe Campaniel ang sugar tabog manok na Gani, su. Manok na sa. Amo na. Su. Amo na. Okay. Amo na goroy no. Malay ta. Ano yung natabog ni? Gatabog na yung manok. Pero kung gamang dakop ka manok, kruting. Kruting. Tapos hindi mo man pwede makruting ang manok, So may language man gali ang mga sapat, no? Kaya kung naman paano natudluan ang tawo? Sang language ang manok? Oo. Ang tawo, kabalo na nakikita mo siyang kruting. Paano man ka manok? Magsabat ang manok? Tawo to yung kabalo? Magsabat ang manok, bi. Yung nakruting. Nagsabat ang manok. Nagsabat ang manok, no? Silin ko may language, guro ang mga sapat, no? Kaya magsilin ka sa manok. Kruting. Makapalapit na sa dayon. Kaya, so nang ito, sili. Sika, ang kuring. Hambal Action Boy ni Jennifer Lianio Zunita Erlano. Tama na, number 4 sa Chinese, kag meaning patay. Ang ano? Ang su. Okay. Unlucky ang number 4? Number 4? Sa Chinese. Jay, liyo ko pa yung mga kay Caitlyn. Unlucky ang number 4. Kabalo ko taga video chat ka mo. Unlucky ko lang number 4. Kaya mo na hambal nila 4 Action Boy. Kag Kag diba daw na mga Chinese, basta pares-pares. Oo. Diba? Kita mo sa ilang ang mga patay, ang ilang magsindi na sila sang kadila na bla. Paris na siya kung patay. Pero kung magsindi ka nga para sa celebration na kuha na niya, ad. Oo. Tapos notice mo Action Boy, sa aton niya, sa Pinoy, hindi magsuksok pula sang bayo kung patay. Sila ya pula. Ang Action Boy. Sabi no? May araman silang ila. Kasi ibisan sa ila celebration, pula man. Oo, sa pula patay, man. pula man. Pula gid Action Boy. And lastly, Action Boy, hindi ko pwede ang
pagpanghugas sang buhok, syempre magligo guro. Ah. Kag pag-utod sang buhok. Kay but silingon ni ko no, pagkakas sa mga manami pa nga future sa okay. amo na nga manami nga kapalaran Mhm. sa amo na nga tuig. Okay. Sige. No. Hindi pwede ka pang ano, Nami hindi mo pwede na mga paligo. Chinese eh. Hindi ka paligo ka man eh. Half bath ka lang. Half bath ka lang. Half bath. Kilala ko daga half bath. Mhm. Half bath. Half bath. Half Half bath. Half Half bath. Sige, okay na kita? Okay na. Janelle Halyorina, good morning. Congratulations. Yung nambaliwa maninoy mo 1 ball sa kalyota ng Colonel. Oho, Sherlock Gabana. Uy, Alticol na si Sir Gabana. Kaya mo na sila ba daw pila na sila Kaya kabila, ulihi, no? actually, yung Alticol na mo, ginuna itong mga major. Kaya ang Alticol, may mga interviews pa. Okay, sige. Classmate ko Lilian Bermudez. Good morning, Mandira Samay, Melbourne, Australia. Muna siyang imo nga couture. Couture. Sa imo nga wedding gown. Yes. Wedding gown dayon, di 5 pwedeng years. kuan mo City anay. kayo, hindi pa ba siya kapulit? Isaktuan, gina. Jocelyn Song Comedia, good morning. Puensitya Magallanes. Uy, dabulak man na. Point City. Hindi lang Puensitya sa Gani. December na nga bulak. Hamali Dennis, ang tsakto nga tono sang silig paypay American Pie na VC ko na sa GC. Paki-check. Nami simsugo. Pa-check mo pa sa akon ba? Sige, kay kadamo. Hugh Christ Gabriel, ara naman, no? Sige. Good morning dira sa imo sa sa DK Kapihan sa La Carlota, no? Pero kadlaw ni Ma'am Vanessa, Gani. Galiligid. Sa lakit gini yung atiyan. Si RR, wala gid ka no? Why ka butwa? Wala siya kabutwa. Why ka butwa si Akigan. RR? Sige lang. Sige, happy weekend everyone. Sa karon nga adlaw Sabado, second to the last day sang bulan sang Grabe no, dasig lang January. boy. Dasig lang. Pila na lang 330 plus days to go before. Grabe nga count da. Sa Monday, love month na kita. Yes. Advance happy birthday. So sa aton nga mga balita special. Ay, dali lang si malipatan ko. Please greet Junior De La Cruz kag family, kag Cabrera family sang Barangay Canroma, Pontevedra, kag Hela family sang Cambaog. Kag of course, kagawad Monico Prudente and family sa Barangay Nanunga, kag ang Tabok Balay. Sir Henry Flormeno, kag saya sininga ti Ayon. Good morning. Thank you so much for listening. Ginikayan ka ni Dennis, oh. Ano na gani? Sige, yada bala. I-evicta ka kara. Sige, yagay blad. Maduklan. Palapit di bala kayo. Buyapan. Charot lang. Si Kwanari di kahapon, si Migo Tabla. Sablano? Si Anthony Jones. Pero sa baya, yung yan, no? Biyahe. Lagaw yan. Dito tayo mo sa Moldapan. Good morning, Mandira. Kay Judanya Sarmiento, Puig Lazaro. Kay Luing Melos, good morning, man. Carol Montoya sa Quezon City, Mayang Aga. Okay na kita. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhopon, ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.